Drugs pa more sa banwa sang Pavia, Iloilo. Iloy arestado sa bypass operation samtang malapit 300,000 pesos nga balor sang droga na recover sa duwa ka separado nga drug bypass operation. Yaring balita ang atong gintutukan. 60,000 pesos nga balor sa suspected shabu ang na-recover sa high-value target ni si Rami Bacongon, 37 anyos sa bypass operation sa Circumferential Road, Barangay Mandalagan. Madugay na nga sa monitoring list sang Police Station 1 si Bacongon. Samtang 225,000 pesos man nga droga ang na-recover gikan kay Andrew Mostoles alias Burikat kag Analisa Langguido. Lunsayara sa lisahan sa BCPO kag PIDEA ang duha ka drug personality na sentro operasyon ni Burikat sa Purok Lampirong Barangay 2 samtang sa Iloilo naman ang kaupod sini agud magduso sa illegal nga droga sa mga ruruan sa Bacolod City. Isa ka Iloy arestado sa drug bypass operation sa Barangay Ungka 2 Pavia, Iloilo. Ginkilalang subject si Merlin Capilla, 47 anyos sang Haniway, Iloilo. Na-recover sa Provincial Drug Enforcement Unit kag Pavia Municipal Police Station ang 16 tanan ka plastic sachet sang shabu kag 1,000 ka pesos nga bypass money gikan sa subject. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.